Balitang Bayan, numero 1. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Kagkaroon ang inyong news team. Sa mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, kapulisan may persons of interest na sa mga nagpatay sa duha ka punong barangay sa Negros Occidental. Talisay City Police Station nagpandam batok sa load scam. Sa balita nasyonal, Cardinal Tagle ginapoint ni Pope Francis bilang envoy sa Asian Bishops Meeting sa Thailand. 900,000 kamay estudyante sa pribado eskwelahan nagsailo sa pampubliko nga bulutbuan. Maayong aga makulod, maayong aga bilugamahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Miyerkules, Agosto 31, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabato. Kag-Action Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sa Ang balitang ito ay Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang... Yes, good morning mga ka-action and happy Wednesday, Action Doors. Yes, mayong aga kag happy Wednesday sa imo Action Boy. Amo man sa aton mga ka-action. Good morning, gid. Yes, sa aton dira nga naga-monitor sa Facebook, please like, follow and share sa aton nga FB Live. Kag good morning dira no sa aga pa nagabulog tao. Nagaupod sa aton nga pagpangalagad sa mga katapo dira sang Energy Fans Club. Good morning sa inyo, no? Last day of the month kita Action Doors. Yes, correct. Kita ko da- Kabwas months na. Kita ko da kay nagasulusiding da si ko no. Si Si Jumay. Ano tong plano nyo, boss, na Action Eden sa September 1 man? Doon na bati ako, doon may plano. Kamuta ano itong mga pasabog nyo? Makuan kami ma-duet kami guro. Makanta ka mga Makanta kami sa Christmas in our hearts. So, practice yung kidahan. Kasi magtig-ik. Wala ka Kati yung plano, prangadaan. So, practice nyo ginamayo. So, buwas masugod naman kita sa aton countdown. Yes. Muna mo. Na-arrange na to itong mga cards. Kaya si boss mag sinalasala naman itong pilagid wala. Dapat subong pa lang ipa-arrange mo karon sa OJT. Sa imo mga pinalangga nga OJT. Pinalangga ng OJT, pa-arrange sila. Pa-arrange mo sa ila karon. Sige, kaya para maka-countdown kita, para nga balo ka samtang ka-countdown kita, galapit ang Pasko daw, gasadya mo na. Correct. Sige. Morning na dira sa aton nga naga-monitor iya sa Facebook ha. Sa liwat, please like, follow and share lang mga ka-aksyon sa aton sa nga FB Live. Kay Genida Ordonez, morning dira. Raymar Beranio Lingoste. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City, si Ating Riman Araman. Dennis, si Ating. wala Morning, siya. Ting. Oo, wagahimos guro pa eskwelahan. Bongga. Dennis Richard Tibor Roma. Good morning man, no? Alex Montesa, kag kay Ana Sinoro. Happy birthday ko no in advance kay Tia Kim. Sanong birthday ni Atingaw? Ha? Sano ay birthday ni Ating Subong. Ay, birthday niya sa ba? Oo. Ay, Ay, gali ka. Happy birthday, ate. kaya ang bang ni Dennis, Sonia, good morning and happy birthday. Ari na, hindi ni advance siya. Happy birthday, Atia Kim Eriman. Uy, birthday mo, Ateng. Happy birthday, ate. Wala siya pabalusin mo ahead. Uy, kagiging pabalo ahead. Tani, nakapalutuan, nakasuman. So, man kay lola mo. Hindi la? Oh, Ay na, correct. naman si Ating, uy, kapabalo nga birthday niya sa buong. Ano Teng, ba, happy Ting, birthday si mo, ha? Teng, ano? Sige. Evelyn ni Pumseno, good morning, man. Kagaya Carlo Cayona. Cayona family, kasabugos nga pumuluyo, sang Isabela. Ay, mga taga Isabela. Ano, James, nagalihiyod ka o nagasinyas ka? Basta gani nga duty ka da. Don't make extra movements. Alam mo na. Gaya konsang election doors, gahiyod. Abi ko sinyas na saya. Gahiyod. Gahiyod. Extend Kaya mo na na siya. Sana all. Fly. Fly lang pala, Jay. Sumama wala na.
Mag-flyway na yan, oh. Flyway na Sige, kita mo dagi wala. Melvin Peñafiel, good morning, man. Kay Ronnie Kagalawan. Yes, maayong aga sa imo, Ronnie. Yes. Kay Ray Flores Barrioga, dra sa may DSB pro ara siya sa Estefania Subong. Ara siya ting pasabla. Hambal niya ting hahahaway ko gahimos Subong, gahimos kuya kay birthday ko. By the way, thank you Subong. Gahimos yung kay birthday ko. Lain gid si ating. Malusot lang tato karon action boy. Correct. From EB Mag, Tato Morsha. Wow mo na. Malusot. Standby na sa aton mga balita, lokal. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Balitang Bayan, numero 1. Sa detalye na sa ato nga pangunang mga balita lokal, napulo karmado nga malalaki ang suspetsado sa magpatay sa kapitan sang barangay Lalong sa Banwa sang Calatrava sa Agosto 26. Suno kay Police Lieutenant Judeces Catalogo, spokesperson sang Negros Occidental Police Provincial Office, duha karon ka mga persons of interest ang ginatutukan agud makuha ang ilang matuod nga ngalan kag mapasaka ng kaso nga murder. Duha pa ni Catalogo, base sa panaysayon sa mga saksi, mga katapos ang Communist Terrorist Group ang CPP-NPA ang patay kay Kapitan Benjamin Havok. Ginkumpirma naman ni Catalogo na nakakuha na sang affidavit ng kapulisan sa mga saksi, kaya ginahulat na lamang ang pirma sa pamilya ni Havok. Kung mapasaka ng kaso, makabig na ini nga case solved. May persons of interest na ang Isabela Municipal Police Station sa pagluthang patay sa punong barangay sa barangay Kabkab, Banwa sa Isabela sa Agosto 24. Si Kapitan Danilo Dautil, 62 anyos, ang ginluthang samtang nagamaneho sa motorsiklo papauli sa ilang puloy-an. Suno kay Police Captain Joseph Partidas, ang hepe sa Isabela Police Station, duha ka mga persons of interest na ang nakilalaan sa kapulisan. Preparado naman ang mga affidavit kay iban pang dokumento sa pagpasaka sa kaso ng murder, batok sa mga suspect apang ginhalat pang desisyon sang pamilya. Dugang pa ni Partidas, nagpahayag ang pamilya ni Dautil nga magapakiangot sila sa PNP pagkatapos nga malubong ang bangkay sang kapitan. Ginkompirman man sang hepe nga antis pa man ang nakaligad nga national kag local elections, may pamahog na nga nabaton si Dautil. May persons of interest naman ang Kabankalan City PNP sa pagkalkal sang pansyon kag pag-ukay sang sulod sang lungon sa Kabankalan Public Cemetery. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Raymond Cruz, ang hepe sang Kabankalan City PNP, ginkantuan na sang kapulisan ang pinakauna nga persona nga nakakita sang ginbungkal nga pansyon. Apang nagpanghiwala ang persons of interest sa krimen, kag ginaligar nga naabtan na lamang niya nga nabuksan na ang lungon. Samtang ginpahayag sang hepe nga wala sang plano ang pamilya nga ipausisa pa kundi pa idalong pa sa autopsy examination ang bangkay. Sa karon nagapadayon ang investigasyon sang kapulisan sa pagkilala sang suspetsado. Sa Nemloan, las 8 sang aga sa Agosto 29, sang nasapuan nga wasak ang atubang sang pansyon kag ginbuksan ang lungon ni Gloria Fabriga sa Kabankalan Public Cemetery. Nagpathag ang Talisay City Police Station nga wala sila nagapangayo sang solicitation o kon load pinaagi sa text o kon anuman nga sa isang informal messaging. Suno kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang Deputy Chief of Police ng Talisay City Police Station, sang Biyernes, Agosto 26, nakabaton sila sang reklamo gikan sa isa ka doktor sa City Health Office nga may nagpangayo sa iya sang load. Ang nagpangayo sang load ang nagpakilala nga si Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan. Apang suno kay Donasco, wala nagpangayo sang load o kon donasyon si Baybayan nga pinaagi sa text kag ginkumpirma sini nga scammer ang nagtransaksyon sa doktor. Dugang pa ni Donasco natigayan gid ang paghatag sang 5,000 pesos nga load. Bangod sini nagpahanumdum sa publiko si Donasco nga hindi gilayon magpati sa mga nagapakilala nga kapulisan kag nagpangayo sang donasyon online man o kon sa text bangod ini mahimo nga isa ka sahay sang scam. Dugang pa ni Donasco ang tanan nga official transaction ang ginapaagi sang kapulisan sa formal nga sulat.
Isa naman ang patay samtang duha ang pilason sa aksidente nga nagluntad sa sitio Nabataan, Barangay Rizal sa siyudad sa Silay pasado alas 10 ang takna sang aga kahapon Agosto 30. Ang napatay ang kilala kay Jodel Locsin, 24 anyos, samtang pilason naman sa Carlo Dinglasa, 24 anyos, kag Renanti Canupin, 40 anyos, tanan residente sa siyudad sa San Carlos. Involvado sa aksidente sa ka-payloader nga truck nga ginamaneho ni Fortunato Saison, 59 anyos, sa sitio Talave, Barangay Punao, sa amuman nga syudad, ka ang motorsiklo sa dinasakay ang 3 ka mga biktima. Bangod sang mechanical malfunction, nabungguan sang truck ang motorsiklo nga nasakyan sang 3 ka mga biktima. Dead on arrival si Locsin, samtang para naman nga ginamulong sa ospital, sanday Dinglasa kag Canupin. Magapasaka naman sa kaso nga multiple murder with robbery ang pamilya sa mga ginaligar miyembro sa New People's Army o NPA nga napatay sa enkwentro sa Barangay Budlasan, siyudad sa Canlaon, Negros Oriental sa 2 Agosto 1. Suno kay Attorney Ray Gorgonio, abogado sa Human Rights Alliance Advocates in Negros, nagpalapit sa ila ang pamilya sa mga biktima nga sanday Cristina Hacolbe, ginaligar nga finance officer sa NPA, Ernie Hacolbe, ginaligar nga commanding officer sa Section Guerrilla Unit, kag Everly Hacolbe, ginaaligar miyembro sang NPA. Dugang pa sa fact findings ng grupo, nagapati sila nga hindi miyembro sang NPA ang mga napatay. Wala sa enkwentro nga natabo, planted ang mga recover nga armas, kag wala sang rason nga sila ang patsyon bago nagapangabuhi sa maayo sa ilang lugar. Ginpahayag man ni Gorgonio nga naghimo sang scripted nga crime scene ang makatapos sang 62nd Infantry Battalion. Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos sa nagaligad sa attack na ng alas 6. Cardinal Tagle, gina-appoint ni Pope Francis bilang envoy sa Asian Bishops Meeting sa Thailand. Samtang 900,000 ka mga estudyante sa mga pribado nga eskwelahan nagsaylo sa mga pampubliko nga bulutuan. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang aksyon Balitang Bayan numero 1. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Action Reports, First Portion, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sa hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol. May tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwa kag syudad sa Guasang Bacolod may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radyo Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022 tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa duha ka winner sa kada adlaw. Lunes tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022.
Sombra! Okay, morning liwat sa aton dira nga mga ka-aksyon. Si ating dira gali naghimo sa gid siya gali asang birthday action na doors. Ay, sana all gid dyan, no? Lugon ba kung may Kaya, mga gamba na lang ta good health lang siya. Gahimos kasi. prayers oh. Prayers Gahimos lang gid dyan. si ating nga. Pila na si ating man? May 23 o pila na sa? Do 25 na siya pala mo. 25 na sa. Do ka mukha mo Do duwa. duwa lang ni Katoy, magulang ko sa iya. Amo na nga ko niya pagkabalo ha, pero lang taon taklaroon to ni sa iya. Klaruhon niya man gyapon ano? Oo, kabudlay ning daan niya nga pakot-pakot ay sang edad ya sang iba niya tao ya do ka judgmental na karon sa aton. Ang 25 puro inches na yung iya height. Kalain. Kalain si mo action boy ka bad ba sa imo. Happy birthday luwata kay ating Iriman. Teresa Linakayaw, good morning dra sa imo, mare. Kay Pampilo Panaligan, watching live from La Carlota City. Si Peter Aligarbes Jr., morning dra sa imo sa Talisay, kay Doña Elena Aligarbes. Maayong aga, no? Homa Lumena, kag si Ma'am Vanessa Mayo, morning mandira with Dr. Matt Mayo, sunny afternoon dira sa may Minnesota. Mayo pa no, sunny afternoon sila ya. Si Milko Bello, tamyaw niya mga grupo niya sa Espanya, Isabela. Si Brad Mating ni Palesnia. Good morning. Good morning dra sa inyo. Rosemary Kabugwason from Barangay Kubay. Kubay is in? La Carlota? La Carlota. Oh. La Carlota no, Kubay. Okay. Not sure lang ha, pero doon mo na, do La Carlota. Okay, Rochelle Falhencio Susana, good morning. Sila ni Alex na internet connection ko ginaarik kaya salin pa kapon. Tinugit tos pulis. Sugit sa Lain sa nugid sa pulis. Sugit tos pulis Lex. Siling ko gid Lexi. Oo, pero sa stereo daw pino pa ang signal sa asin kag galamay. Wala. May signal lang asin kag galamay. Ano ni man mga wala didto Wala tupa na yung mga. Siling ko gid Lexi. Kay Dennis Tuestro, good morning sa imo sir. Dra sa may Woodfire Bacolod. Veronica Santillan Manukan, good morning. Yes, morning. Si Elvira Hilogo, good morning man. Miss Jinky Delagdon, watching, good morning sa imo. Si Stella Maricelis, may aga man sa imo. Dira sa Bago City. Kag of course si John Dexter Celis, good morning man. Kag sa aton dira nga mga kaaksyon sa La Castellana, no? Sa kay amigo naton Leo Talaban, maayong aga sa may Barangay Manghanoy. Good morning dira sa Barangay Manghanoy, no? Yes. Si Kagawad Imbong Jo Campo, sako giniguro action door sa kwan mo sa baha to sa dito sa ila mo. Kita mong kwan, kita mong tubig sa maaw. Wala ko actually kakita gid action boy kung ano gid kadalumon. Ano kadalumon? Pero kita mong Pero ako naguro nga wala gid siya naka Wow. ano di sa ato no. ga kwan pa to ga search and rescue operations pa. Upod kay Dr. Mary Jane Ortizo. Si Doc Mary Jane Ortizo ang tawagan mo lagapon. Amo man sa grupo na namon ng Ma'am Luing. Ay, okay. Na kami sa mga grupuhay nila ni Ma'am Luing. Tingala, kung nga kaista mo lang tawagan, ara dayon kay Grupo na ya. Dr. Ortizo, ang head sa ila DRRMO, no? Yes, Bago. CDRRMO sa Bago. Sige. Cielo Billones Arevalo, good morning man sa imo. Din ka naman nga bahin sang probinsya. Sang Negros Occidental. Kag sa mga kaaksyon naton dira sa Maaw, sa Bakong Montilla, sa Binubuhan, Maylom, Ilihan, halong-halong gid no? Kay tungod sang kapin pa dira sa mga overflow bla. Damo na mga overflow mo. Kamalo ko na ng overflow. Ang kaysa una, wala mo ko pang laba, pero paligo, charot lang. Paligo. Sa Karabalan, may overflow, man action boy mo. May lang sabong gari, kayong butangan na nataytay. Sa una, mga estudyante, magpuli sila. Ano ginaya, gagi gina sa overflow? At taga ano, malang sa una, taga do
before tuhod bala. Oo. Pero kung magbaskog ang gulpi gabaskog ti mga tagahawak ito. Hindi mataas katabok na sa ang motor. Oo. Isa mo may taytay na, pero ang mga motor ka mga truck ang gatabok ti ano gid gyapon. Sa overflow yapon. Yes, overflow. Kaya taytay hindi ka dalas ang kwan. Oo. Ang taytay guro pras tao lang. Oh yes. Pero tala kag siya sa taas. Pero kagi ka na taytay ng mga hanging bridge, kagi ka na lula pa. Oh, kagi na. Kagi ka na sa hanging bridge. Of course. Di na sa bago, I think somewhere sa dinadaman, basta may aran na hanging bridge mo. Sa ang naklabyan kong hanging bridge is sa Mindanao sa una isang high school days. Kag sa diri sa may DSB bala. Actually do San Carlos na nakono Do San Carlos na siya kono dampe. Do makita mo dablang welcome to San Carlos City do aran da sa unhan. Dra sa DSB nga side. DSB nga side. Kaya ang ko do hanging bridge na guro do ka kululbaan man mo kono kay do gati do kuan sa mo Ti kung labi na kong perti ka laba action boy. Gaswing ginan saya. Pero may ara pa ha? Gasway. Gano? Gasway. Gasway. Oh na. Hindi siya kini gasway. Swing niya. Di mo nagyapon. Okay. Ma'am Luisa Luing Melos, morning dra kay mi ganaton Melchor Melos, morning. Che Zamora. Sa good morning man sa imo. Ka-birthday subong sa imo apo action boy ha. Yes, si Seb. Si Seb birthday. Ano to man ang plano later? Karon talang planuhan na diri gidya planuhan. Hindi tagidya plano, hindi pwede. Standby na sa mga balita national. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi nga paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka malihoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nalari-sari ang mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa babae! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Balitang Bayan, numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:25. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginapoint ni Pope Francis si Cardinal Luis Antonio Tagle bilang special envoy sa pinakadako nga pagtililipon sang mga obispo sa Asia sa kahiwaton dito sa Thailand. Ginhimo sang Catholic Bishops Conference of the Philippines ang anunsyo paagi sa isa ka statement sang natong Sabado nga adlaw. Ang Asian Bishops Meeting ang mag-umpisa sa Oktubre 12 sa Ban Phu Juan Pastoral Center sa Archdiocese sang Bangkok.
Si Tagliman ang mag-preside sa closing mass ang 50th General Conference sang Federation of Asian Bishops Conference sa Plabuton nga Oktubre 30. Kapin 900,000 ka mga estudyante sa pribadong eskwelahan ang nagsaylo na sa pampublikong eskwelahan sa nagsugod ang pandemya. Sunod kay Dr. Anthony Tamayo, ang chair ng Coordinating Council of Private Educational Associations, ang pagsira sa mga private school ang isa sa mga epekto sa pagsaylo sa mga estudyante sa public school. Sunod kay Attorney Joseph Noel Estrada, Managing Director ng grupo, sa 60% sa mga private schools ang mayara sang pagnubo sang enrollment. Nag-apelar si Tamayo sa gobyernong ikonsiderar ang private schools bilang complementary sa public school system kasunod sang permanente nga pagsira sang madamo nga private schools nationwide. Isa sa ginsuwestyon ni Tamayo sa gobyerno para makabulig sa mga estudyante ang mga pagpasaka sa ayuda nga ginhatag sa senior high school students nga mayara sang voucher para sa enrollment sa pribado nga eskwelahan. Ginaimbestigahan na sang Department of Education ang akusasyon nga sexual harassment batok sa anom ka mga manunudlo sa isa ka high school sa Cavite. Ginlaragway pa ni DepEd spokesperson Michael Poa ang aligasyon batok sa mga manunudlo nga makaalarma. Ginsiguro maniya nga wala nila ginabaliwala ang among isyo. Mismo ang taratapan sa Schools Division Office sa Bacoor, Cavite ang nagpatigayon sa among investigasyon. Una diri sa ka-Twitter post ang nag-viral sa din ginakusahan sa pila ka mga estudyante ang among mga manunudlo sa ginatawag sexual harassment. Sunod pa kay Poa, wala ginatagan sa teaching load ang mga manunudlo samtang ginaimbestigahan pa ang insidente. Ginsiguro naman sini nga padayon sila nga makikangot sa SDO kag sa mga imbolbadong regional office. Handa ang procurement service sa Department of Budget and Management o PSDBM nga ibalik sa National Treasury ang masobra 3 bilyones pesos sang high-yield investments sa government banks nga gintawag sang Commission on Audit bilang unauthorized. Sa statement, ginpasiguro ni PSDBM Executive Director Dennis Santiago nga nagapabilin nga intact ang kwarta. Una diri ginpahayag sang COA nga ang kapaslawan sang PSDBM nga i-revert ang investment sa General Fund sang Bureau of Treasury sa isa ka bayulasyon sa Executive Order number 431 nga napetsahan sa Mayo 30, 2004. Sa duga pa naton nga balita nasyonal, ginapauntat sang komisyon sa wikang Filipino kag Department of Education ang paggamit sang Filipinas bilang kung nagatumod sa aton nga pungsod. Sa isa ka memorandum ang pagwa sa Agosto 26, ginmanduan sang DepEd ang tanan nga mga pampubliko kag pribadong eskwelahan nga untatan ang paggamit sang Filipinas base sa desisyon sang KWF sang delikdan nga tuig. Bangod sini ginapabalik naman ang paggamit sang Pilipinas. Sunod sa DepEd, ang opisyal nga ngalan sang pungsod amo ang Pilipinas kag hindi Filipinas nga ginpamatud-an sang lahi sang pungsod ang 1987 Constitution. Duga pa sa DepEd, hindi na kinanglan nga bag-uhon ang kaundan sa mga learning materials pareho sa mga libro kag self-learning module kag sa baylo tadlungon na lang sa mga manudlo kag empleyado samtang ginagamit sa proseso sang pagtudlo. Patay ang Chief of Police sa Ampatuan Municipal Police Station sa ambush nga nagluntad alas 9:40 sang aga, Agosto 30, 2022 sa Dalanon sa Barangay Kapinpilan, Ampatuan, Maguindanao. Napatay ang ginkilala kay Ampatuan Municipal Police Station Chief Police Lieutenant Rinaldo Samson kag duha ka kaupdanan sini nga wala pa makilalaan. Base sa report, magaserbe kuntani isang warrant of arrest ng kapulisan sa nasambit nga lugar sa inis lang gin-ambush sang duha ka wala makilalaan nga mga persona. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:29. Morning at kay Jonathan Bia. Morning kuno kay Miss Jinky kag Star Mayo ang iyang mga kumare. Konti laparan, mga agaman Christine Minyas Villalobos kag Billy Albay. Mga aga sa inyo. Mga ka-aksyon, inyong ipapatihan ang aton mga balita sa aksyon Balitang Bayan numero 1. Happy birthday lang kay Athea ating Eriman karon nga adlaw. Yes, happy birthday. Dara sa may banwa sang Murcia ating happy birthday sa imo. Standby na sa aksyon report second portion upod kay aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa aksyon Balita Morning Edition upod gyapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabal. Kag aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.